Kumusta mga pinalanggan naton nga mga tagpalamatikag mayong hapon sa inyo tanan? Ari naman ninyo kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo tubtub taknala stress sa programa This Is My Life para sa Webes nga edisyon Hunyo 30 tuig 2022. Aton pagpangamusta kon maayong inyo pagpaniyaga kay ti wala pagid lang madugay. Aton nasaksihan sa inyo mga telebisyon, nabatian sa mga radyo, especially diri sa Action Radio Bacolod, ang inaugurasyon no, sa ika-17 nga presidente sang pungsod Pilipinas, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Tida nami man panyagan niya, sudan niyo. Okay, pa-share lang dira. Samtang kamo dira nagapaunay-hunay, kag naga-relax iya sa siningat ni on. Relax lang, Tita Wilma. Pero syempre, ang ato naman mga palangga, mga tagpalamati, especially ang ato mga senior citizen. Kamusta lang dira samtang nagahilay-hilay kamo, kag nagasulusanding, nagapiyong-piyong ang mata. Apang sa gihapon, ang inyong mga palamatin, nagaupod kay Tita Wilma, tup-tup-tak na alas 3 ta iyang mag-aupdanay. Puriya, ano lang gani, okay na daw. Updanay man sa iton mga kauturan dira nga naka-FB Live pagi sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Inyo dira karon mga mensahe, mga greetings ara lang aton chat room sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Kay syempre ara man dira sa liwat ang tanan nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod, mga natipon nga mga balita kag mga updates sa amon sa News Center, pwede nyo man dira mabasa, mabatian ng mga flash reports kay breaking news, developing stories, kag mabatian man naton paagi sa Facebook page sa Action Radio ang mga matahong nga mga drama diri iya sa Action Radio Bacolod from sign on to sign off. Halin sa agay tubtub maghapon. Hi, bantayan mo na yung sulat nga itong pagkabasahon sa sininga hapon. Sulat sang isa iya kabana. Anong problema sang bana nga ini tungod sa sitwasyon sa ila pangabuhi. Nangaliwa pangaliwa iya ati na nagkigbulag ang iya sini asawa, gusto niya balikan. Abi hibaluon tanang kaundan karon upod man sang inyo nga mga suggestions, opinions, piece of advice para sa atong letter sender kung may maka-relate dira pa share man. Pagi sa itong text hotline kag sa itong man chat room sa Facebook Live. Sa itong text hotline syempre ara man ang itong 0963 757-0874. Again, 0963-757-0874. Di na si Kaloy, pasalamat wala na si Kaloy. Pero abi niyo bala suno sa pag-asa, may ara pila ka bilog nga bagyo ang magasulod tubtub sa bulan sang Hulyo. Da mga 5 tubla na si plata ni Tita Wek kay na nalipatan ko lang kamo nang ako lang gintandog ko lang gamay para bala karon mga anak inang bisan paano makapreparar man kita, di bala makapreparar kita iya kag makahinay-hinay man kay kabudlay sa atong sitwasyon. Wow, may nag-mop up. Okay, thank you kid makakabudlay sa atong sitwasyon ilabi na kun good ampaw gulpi magtupa kag magbubuang haring ulan na so kinanglan lang kita iya halong-halong anay kag syempre sa iton mandara nga mga kabataan kung nakabati man kamo kaina sa inaugurasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Anong inyong mga reaksyon bantayan naton ang performance na naman sa bag-o naton nga mga yes, Tita Wilma, check to na nga mga elected officials nationwide sa pagpanguno man sang bag-o nga presidente sa pungsod Pilipinas. Ti kabalo kita gamay lang gid nga tandog nahanungod sa inaugurasyon kay ina ni President Marcos. Ti kabalo kita may asawa ni siya, di ba? May asawa si President Bongbong Marcos, isa man ka abogada,
diba? Si Attorney Luis Oconceliza Araneta Marcos na isa ini siya ka abogada kag sa nahatag naton ganing update sa nakaligad. Magabiya siya sa iya sini trabaho bilang abogada sa isa man ka firm nga siya man gani nagtukod, no? Maga-focus siya as First Lady sang pungsod Pilipinas. Kag ini siya ginpakaslan sa nga aton presidente sa karon, kag na nagbungang ila sini paghigugmaanay. Tatlo gid iya ka mga prinsipe. Paamo ka na kay tatlo gid ka lalaki, no? Di ba la? Si Sandro, no? Si Sandro amo ina si Ferdinand Alexander III. Puwerte nga na. Ferdinand Alexander III, ang ikadua, isa ka neophyte lawmaker man, si Joseph Simon, kag ang kamanghuran si William Vincent, na amo ina ang ila sini mga kabataan. Ti sa natabo kay ina, gamay lang nakon man nga pulo pasiplat, nag-abot si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Malacanang. Nakit-an taman to, ginsugata siya ni outgoing President Rodrigo Duterte. Pagkatapos, nag-walking sila pagkadto iya sa study room. No? Sulod sila sa study room. Sa diin, nagperma dito si President Bongbong Marcos sa guest book. Ina palatandaan nga siya na ang ika-17 nga presidente sang pungsod Pilipinas. Kag nakaangkon sila sang jutay man nga pakig hinunanon nga duwa. Na nagsugilanon man sila malipot nga pagsugilan lunay. Kag pagkatapos ato na matamat naman, and then si Presidente Rodrigo Duterte gintagaan man departure honors. Kay ti magabiya man siya sa palasyo mo, kaya mo to naghimos ng tugani, di ba la? Gintagaan departure honor si Presidente Rodrigo Duterte dito na iya sa may palace grounds na matapos ang ila malipot lang nga pagsapol nga duha sang bago nga presidente. Kag pagkatapos sa tudungan sila nga nagpanag-og sa hagdanan sang palasyo sang Malacanang si Marcos kag si Duterte. Kag syempre ang mga gabinete naghatag man pagdayaw pasidungog kay Duterte, no? Isa-isa man sila ginpasalamatan kag ginkumusta ni Duterte kag ni Marcos ang aton outgoing cabinet secretaries. Pero after ito, wala na siya. Naghimos na si President Bongbong Marcos nga magkadto sa National Museum para sa inauguration, di ba la? Pero ang presidente pasubong nga si Duterte, na Presidente Rodrigo Duterte, wala na siya yung nagtambong, na? Wala na siya nagkadto dito sa inauguration ni President-elect Bongbong Marcos sa National Museum sa dito sa Manila, na? Kay sa nakuha man natin nga info, hambal to sa National Security Advisor nga si Hermogenes Esperon Jr. Siling niya ay mahingabot si Presidente Duterte sa commercial flight pabalik iya sa Davao City. Kay siling ni Esperon hindi gusto ni Duterte nga basi matabunan niya pa iya ang inaugurasyon, no, ni President-elect Bongbong Marcos sa iya presensya dito sa National Museum. Ti magtapos man nga ginbaton sa palasyo si Marcos, kag natagaan man departure honors, ti amo na to paggabiya man ni Presidente Rodrigo Duterte. Dito, nagpadulong naman sa National Museum si President-elect Bongbong Marcos. Kag ina ang dason nga natabo ang programa nga ginpatigayon na sa National Museum before iya ang inaugural speech nga ginpabutyag ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa mga pagpatpat sina karon, na sa mga pagpatpat sina kag sa pag-isa-isa kon ano mga ginpabutyag sang bag-o naton nga presidente, bantayan naton ina sa pilaman ka mga public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod.
Kadasig man sa nga ito na oras, alas 2:02 na, ang ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule, kay importante man nga ito ni kaayong lawas. Kinanglan kita maging healthy, kinanglan mapagdo sa And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Enero 23, 1899, ang adlaw nga gininagurahan si Emilio Aguinaldo bilang pinakauna nga presidente sang Pilipinas. Sa amuman nga adlaw, formal nga gintukod ang pinakauna nga Republika sang Pilipinas. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. With the full attributes of a Okay, state. sa mga naka-online natin dire nga mga kauturan, kamusta lang daw. Wow. Ada si Ma'am Jinky Dialagdon nga naka-gaupod sa atin online sa sininga hapon. Hello Ma'am Jinky, bakita kumayo ang maayong imo performance sa Facebook. Mahilig ka man gali sa pagkanta-kanta. May matahuman ikaw nga tingog nga hindi na pagtagua i-share ina sa tanan. Okay, Fernando Bongbong Narciso ada man siya upod sa aton online kag yes Emilia Hipunia, good afternoon. Okay, yes kay Ma'am Jinky Dialagdon, thank you gid mama yung hapon dira Tita Wilma. Ma'am, thank you. No, Ma'am Jinky Dialagdon, thank you so much for sending us 75, check na 75 stars. Thank you, Ma'am. Na mayong hapon, Tita Wilma. Join anay sa program mo while in bed, ready to sleep na. Please greet Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Olegon, Mikey Montilla, Cirela Samar Aguilion, Christine Manalo, and all my family dire sa may barangay Pandanon. Sa DSB, salamat gid from Arizona, USA. Stay safe, everyone. Yes, Ma'am Jinky, thank you, man. Thanks for the prayer and thanks for the love. Thank you, gid. Murata Juanita, mayong hapon. Mayong hapon, Tita Wilms. Ari lang kami diri pamati sa radyo gahulat sang horoscope. Ara kamo sa radyo. Okay, try na ton nga malawagan kamo karon iya sa radyo. Sa tangob kay Emilia Hipunia, salamat man si Siloy Mariel, si Sam Coco Apple. Hambal ni Emilia Hipunia mayong hapon. Good afternoon, Ma'am Wilma. Keep safe always. May God bless you and your family. Yes, Ma'am, thank you, kid. More power to ARB. Ma'am Elizabeth, thank you, man. Thanks for the prayer, for the love, for the kisses, for the flowers you sent sa Action Radio Bacolod ka kay Tita Wilma. Hello, Mama Ana Sinoro. Thanks for the love na bawbag ulang ginang signal. Ayawan ko bantay. Nagbalik kagina pa. O, di wow, happy tanan, di ba, ma'am? So, be thankful for that, Ma'am Ana Sinoro, kay makaupdanay na kita. Araman sa iton, si Sir
Alex Montesa, mayong hapon lang da sa imo, Sir Alex. Salamat man. Antonio Beronio, mayong hapon, Tony. From San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Ara na, hindi na ko nawalipan. Tony, good afternoon and thank you, Ged, na? Okay. Enough lang na anay para sa aton sin mga greetings. Balikan ko lang kamo dugay-dugay. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Enero 23, 1899, ang adlaw nga gininagurahan si Emilio Aguinaldo bilang pinakauna nga presidente sang Pilipinas. Sa amuman nga adlaw, formal nga gintukod ang pinakauna nga Republika sang Pilipinas. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. With the full attributes of a state, 3 branches of government, a constitution, and territory under the authority of a government with an army. 123 katuig ang nakalikan, magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isa ka maragtason nga tion sa Pilipinas sa paghatag sa ikaduhang nga kahigayunan para sa pamilya Marcos nga makabalik sa Malacañang matapos ang kontrobersyal nga pagpangalagad sang amay nga si Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. nga amo ang nagdeklarar sang martial law sa 1972. Emilio Aguinaldo, Manuel Quezon, Jose P. Laurel, Sergio Osmeña, Manuel Rojas, Elpidio Quirino, Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, Ferdinand Marcos Sr., Corazon Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo,
Benigno Aquino III, Rodrigo Duterte, kag subong magapanugpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bantayan ang kabugusan nga sitwasyon sa inaugurasyon na dari lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Balita Espesyal! Good morning! Redaction boy, sa mga aton balita espesyal, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una, redaction boy, Layi, sa Canada, Canada. ang Canadian radio action boy dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist, mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kaya sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa atin, may mamanta na. Mamumanta May na may ang para sa mga FM station naton. Required na OPM. sila, OPM. Ang required na sila nga may certain muna ng Time percentage time slot. Nga dapat i-play nila ang OPM. Yes. Tiyan mo man ato sa Canada, action boy. okay. Na. Ang next action boy, Mo amaana ka. Sino nga ito si Bublé bla Michael Bublé. Ano nga nang mga music man? Nang Lipat ko. nalipat ko may Basta ka madanse. And until I look at you, I don't okay. pretend. Basta doon ka mga masaut-saut. Tanay yung mga And music. in this crazy love. Dancing Queen ni Yaya. Ha? Sabat. Crazy time, it's you, you make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me plus you. I'ma tell you one time. Gusto mo Milda Papen? Lunes. Kani, dyan lang to. Kani, dyan lang to po. Ang kanay dyan. Abi ko na. Uy, sino to? Ay, kumanda mo daw. Kay Milda Papen. Lunes. Nang tayo. Celine Dion, nanay, dali ah. Celine Dion. And wherever. Sakto, sway gali kay Michael Bublé. Sway. Nabatian ko man na. Si Eric Tenerife na nag- Perfect. Basta ka doon sa sultan blang. Tan. Na, iyan na mga kanta. Sway gali ton, sakto. Ang next section, boy, illegal nga mahubsan ka gasolina Ha? sa Germany. Ate mga muna daw, kapila ko tayo mga preso eh. Kon ang hindi ang imo nga Dala nga salakyan. nga salakyan German is made. Autobahn. Autobahn, no. Yes. Yan na sang German made na nga mga salakyan. Oo na. Tapos Illegal. illegal. Kaya ang Kung rin na di ka kasuguan, kapila ko mga preso eh. come on. You could face a big fine, connection boy, if you Ate, run kapila out ko of magbulta gas. eh. Kagambaldi, and don't even think of walking to a gas station. Kay you'll get another fine. Ay, gali. Oo, kay delikado. Hindi, Kung ito, unsafe maglakat sa dalan, gidasig ang mga speed bike. Ah. Ang ila din nga point is, ga-drive ka autoban, tapos do si sino kada magpadlagan, mahuubsan ka gasolina. Wrong. So, illegal ko na. So, kung mawatan ka, hindi ka pwede ka bakal gali ang butas galon? Galunan? Illegal. Di ano na lang na paglagan sa salakyan mo ko ron. Ti amo ni gani, keep your eyes on your gas gauge kuno gani. Di abay mo tanta na wag gidyan, nalipat ka gidon whatever na nawadaan kaya gasolina. Ti bayad kaya sang fine eh. Di dasun ti mapaputughong kaya. Bayad ka man liwat sang fine. Hindi ka katugho, hindi ka to ka illegal to magtugho, magkuan ka, maglakat ka bitbit ka gasolina. May gani bayad ka fine. Ha? Dubli-dubli ang fine nga ibayran mo. Te? Tulod mo eh, pa to eh. Ati extra fine. Galing ko rin tulod mo. Hindi mo na pwede tulod ang mga automatic mo. Oh, yes. Kabudlay. Kabudlay, no? mas German. Hindi lang ko tayo sa German. Hindi na kasang autobahn. Laban ko to sa multa, permi. True, ako man. Ako man action boy. Kasabad, no? Ang next action boy,
It's illegal to hike naked in Switzerland. Dre, di sa ato niya legal? Sa atong grupo si pwede. Mas ka ng upper lang ng action boy. Abi ko, ano yung Yes, naked as in dyan? super naked. Ari, okay, may... Inang butan, may wala ka top. Oo, Hindi di ba? pwede. Kakiginot. Oo. Ato ba na pagsaka ta sa yubo? Dito pwede mo. Dito? Dito pwede mo. So, sa Switzerland, nakop na ko to. Nakop ka na. Atong inuba ko, Nagbayad please. ka na $100. Sus. Te? Atong inuba ko akong nga t-shirt kay ang lakatapat yung oras mo. Oo, tapos natabuhay na dara sagang wag ang tuhod. Hiking ito yata rin siya, boy. So, no? hindi gali pwede. Hindi pwede. Sa Switzerland, nakop na ko. Yes, dakop ka na. Nagbayad ka na $100. Ang namin nga naked, gali bisan ang top lang. Ha, tap. Ari siya gani, ang $100 ni bare bottom walk lang ni. Ha? Bare bottom lang siya. Yung naked. Okay. Diba? Anong bermuda ba? Bare bottom. Bare, iya nga bottom. Ganun kiniting explanation mo, pero di Ganina, hindi aki sa akon, maludotag. Bare, wala. Siya sa iya nga pang dalom. May sa Dargo? Dargo guro or short eh. Amo na nakabutang bare bottom. Ah. Ang next action boy. Hindi kaya pa ko, bare siya po. Kaya sa akon, yung wala na yung Kaya bare bottom, anong bare bottom man? Bare bilang iya bottom, very clear explanation. Kay for me, na naintindihan ko wala. I forgot. Di mo gani, ako actually kaintindi ko. Ginapa-clear ko lang sa imo para maintindihan sang hindi way kaintindi. Ang explanation mo, pertik at hag. Mami Ems, pertik anak mo mag-explain. Tap na ani. Tap na ani sa omas. Alas 2:21 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma. Mayong hapon lang dira. Mayong hapon kay Girumdinoy kay Cecil. Katapyak or katapang nalipat gid ko sang imo sining apelyido. But anyway, okay lang ina siya. Mainit nga hapon, Tita Wilma. Pamati lang kami diri sa imo. Tamyaw lang paliw kay Jonas, kay Jose, kay Dioli, kay Jairu, Mary Grace, Crisostomo, Daday Teddy, kay Tuto, Ayan J. As in the Rona, Rihide Trava nga ara sa uma. Maayong hapon lang dira sa imo. Kag maayo lang nga pagpaobra dira. Masa mga nagapamanday dira, kag mga nagamix class ang ila sini nga traba. Nagamix class ang balaskag, simento, ipamo ka na bala. Hinay-hinay lang pag-enjoy lang ha. Sa inyo, salamat gid. Kay Emilia Hiponia, liwat sa Hiponia, no? Sa Tengoba, kay Siloy, Mariel, kay Sam, kay Kuko, kay Apple, salamat gid. Kag diraman kay Inday Juanita Morada, mayong hapon ara lang sila kuno sa radyo, nagapamati kag nagahulat sang ila sini horoscope para iya karon nga adlaw. Inday lani hibuan dira sa may inday lani Heromiano, akigan kag karon ni Ma'am Lani. Inday lani Heromiano dira sa hibuan ka peace. Kamusta kag mayong hapon lang. Okay, stand by. Ang eto na sulat sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay nga itong letter sender sa karon nga hapon. Taga Bacolod, dire sa Capitol Heights. Nagapatawag siya sa ngalan Jerome, kag ngang istorya ni Jerome nagasiling. Dear Tita Wilma, mayong hapon lang kag kamusta sa tenan, pati na dira sa inyo sa Action Radio. Tita Wilma, siguro wala na sang katapusan ang mga problema ko sa kabuhi. Pilit ko man nga maplastar sa husto ang kabuhi ko, permi lang may problema. Siling ko gani, siguro
ginsumpa ako ay nanuman. Pareho man sang iban, nagtinguha ako nga mapadala ini sa imo kay gusto ko man ikaw mabatian sa kahanginan. Ako gali Tita Wilma si Jerome sang Capitol Heights, Bacolod. Hindi na tuod ko nga ngalan. May asawa ako kag may 3 ako ka mga bata nga ara na sa husto nga edad subong. Tita, nagumpisa ang problema ko tungod sa asawa ko nga mama's girl. Kagusto niya, permi lang upod-upod kag nagakabit-kabit sa sidsid sang palda sang mama niya. Ay nga mga anak mo. Ginabudlayan gid ako nga makig-adjust sa iya pamilya. Gani, nag-decide ako nga magkuha sang balay sa isa ka subdivision diri sa Bacolod para makasiparar na kami. Pero, nagapangindi gid ang asawa ko. Nasulay ako kag naluyag sa iban, nakaangkon kami sang bata, kag pagkahibalo sang asawa ko, puwerte gid ang iya kaakig sa akon. Ginbulagan niya ako, ginbayaan. Kag kami naman sang babayi nga ginbulos ko sa iya, amo ang nag-upod. Pero, nadiskubrihan ko, nga bulag gali siya sa iya una nga bana, kag may deperensya sa paminsaron. Ang masakit kay padapatan niya ang duha ka tuig namon nga bata kun abuton siya. Naluoy ako sa amon bata. Dugay na nga kuha ko ang bata, pero tita hindi niya pag-ihatag sa akon. Hasta nga nag-atubangay kami sa barangay para makuha ko ang custody, tungod na balaan ko delikado kun ara sa iya ang bata. Pero mas ginpaboran siya sang barangay. Kay tiduha pa lang katuig, na? Kay kun istoryahon siya gani, Tita Wilma, labi na gid sang adlaw nga ato pag-atubangay namon, husto ang dalagan sang iya pamensaron. Kag tungod sadto, nagbulagay na gid kami. Nagpalayo siya. Gindala niya ang bata sa Cebu. Ako'y nagapangabuhi Subo nga isahanon. Kag nagapaninguha nga maka-income ako sang dako-dako para mapadala ko sa akon anak sa iya. Subong Tita Wilma Subong Tita Wilma nagtalang panulo ko bi. Nagaisahano na lang ako sa kabuhi. Tungod, wala pagid ako mapatawad sang akon matuod nga pamilya. Gusto ko na tani nga magbalik sa ila. Kagliwat nga maupod. Kag mabugos ko ang akon pamilya. Ano sa pamatyagan mo, Tita Wilma? Anong maayo ko nga himuon? Nagsulat gid ako tungod nagasalig man nga kabay mabuligan mo sa problema nga nagagamo sa pensar ko subong. Mahulat ako sa imo kag mamati. Salamat gid sa pagbasa. Jerome sang Capitol Heights, Bacolod. Sa atong letter sender kay Jerome sang Capitol Heights sang Bacolod City, mayong hapon dira sa imo. Madamo gid nga salamat. Kag tuto Jerome, hindi tagid mapakta, no? Ang dalagan sang kabuhi sang tagsa-tagsa. Hindi ko man ikaw mabasol kung nga nag-amusina ang pangabuhi mo kay gusto mo man kuntani nga magpangabuhi nga kamulang sang imo asawa kag kabataan. O galing kay ting asawa mo do hindi maghalin sa puderman sang iya iloy.
Way mo na mention kung kung ang asawa mo may mga utod nga iban upod sa ila balay, kung bala ara pang ugangan mo nga lalaki, or basi hindi siya magbulag tungod solo na lang ang iya iloy nga ginaulik na niya. Ti wala mo ina mapatpat, nakafocus ako sa sentro sang imo sini istorya. Malawig na nga mga tinuig ang nakaligad. Gusto mo liwat balikon kag liwat nga buhion ang inyo sini pamilya nga maupod mong imo asawa kakabataan. Suno sa imo, naghinulsol na ikaw. Hugot ikaw nga naghinulsol. Kag siguro sa feeling ko, sa pamatyaga ni Tita Wilma, nakapulo pa mensa, naging man siguro ang imo asawa, na? Nga, nabinag-binag man siguro, nga kung nga nahimo mo ang pagpangin babayi, pagpangita sang lain nga babae tungod sa iya, na siguro nakasulod na gid man na or nakalabay sa pensar sang imo asawa. Ang masakit lang gid sa bahin sang imo gid ya asawa, amo nga nakaangkon ikaw sang anak sa iban nga babae. Pero biit tungod ara na ina, na? Ang medyo mabulubudlay lang kay ti kabalo naman ang asawa mo nga yes may bana na may bana na siya pero hindi pa siya magbuhi sa pamilya niya para nga magupod sa imo kag makapangabuhi kamo nga magpamilya upod sa inyo man bata, pero subong hindi ka magdula sang paglaom, na mo na lang na hambal ni Tita Wilma. Natabo na ang dapat matabo, hindi na naton mapabalik, hinulsol ka man. Pero ti ang ginhimo mo yang sala sa iya masakit man ina para sa isa ka babayi, na masakit man para sa iya ilabi na nagbunga, na i-try mo na lang sa para kay Tita Wilma, tinguhaan mo na lang nga maistorya siya. Palapit ka sa iya, hindi ka magkataka sa pagbalik-balik sa iya kag magpangayo sang kapatawaran. Ilabi na sa imo mga kabataan nga suno sa imo, dalag ko ng mga kabataan ninyo subong, kag yes sila nakaintindi na kung nga natabuin na sa pangabuhi ninyo, no? Maayo gani kay ti kung paminsaro naton maayo gani nga nakasustiner ka sang amo sina kalawig, na hasta nga nag-abot naman ang lain nga pagtilaw sa imo ti subong kabay pa nga ang paghinulsol nga ginhimo mo. I'm sorry. Hugot na gid sa balatyagon mo kag bugos ang imo pensar kag balatyagon nga ikaw magabag-o para manumbalik ang harmonia kag kalipay sa imo sini pamilya. Mayo kay nagasustiner kabalikon ko bla. Naagwanta mo man nga wala mo makitaan, wala mo nakaupod ang tatlo mo kakabataan hasta nga nagdalalag ko. Pero galing, amo sa kay may ginakalingawan ka sa pihak, no? Pero naghinulsol ka, tapos na to, no? Ang mahambal naton kung paano mo liwat makuha ang atensyon, kung bala makuha mo pa ang balatyagon sang asawa mo sa imo o kung hindi na. Sa pagligad sa mga tinuig, feeling ko na-realisar na sang asawa mo ang tanan. Kag sa pagligad man sang tuig, amat-amat man niya nga nabaton ang tanan, kag amat-amat naman siya nga naka-move on sa kapaslawan sa iya pagpangabuhi. Kag iya naman nabinag-binag kun nga nagamo sina ang dalagan sang inyo pagpangabuhi tungod man sang iya daw hindi magbulag sa iya sini nga pamilya. Tuod gin man bisan sino siguro sa aton makasiling makapoy, di bala? Makapoy makigbagay, makapoy magpaayon. Ilabi na kung sa pamilya sang asawa mo o kung sa pamilya man sang bana mo basta nagainupdanay ka mo, mas naming talagsa lang kita na kay nagahinidlawanay, di ba la? Pero kabay pa, na? Kabay pa nga nabatyaga na ina sang asawa mo kag narealisar niya ina. Pero ang problema para sa imo kung paano ikaw makapalapit. Kung paano mo sila liwat makuha kag maupod sa isa iya kapuluyan. So good ka naman sa puno na? Ano pag sa galibulok na anong mayo kasi hambal kay Jerome. Na? Pangaluyag siya liwat abito. Paamo ka na bala. Wala ka mo din na mention imo edad mo. Kaya tisili mo dalag ko ng kabataan mo.
Oo, pangaluyagi siya abiliwat, no? Pangaluyagan mo liwat ang asawa mo, nga daw para ho ba lang bago mo lang nakilala na in love ikaw, na kung paano mo na-win ang iya heart, ang iya trust, paano mo siya napaluyag sa imo, himuon mo inaliwat. Kung ano nga kabudlayan ang imo na-encounter sa pagpangaluyag sa iya, subong, sobra pagidera ang paabuton mo para nga kuha mo siya upod ang inyo kabataan. Amo lang nang himuon mo, akuon mo lang ang imo sala nga nahimo, kag hoping and praying nga sa pagligad sang panahon nga nagdalag ko ng inyo kabataan, naintindihan man sang kabataan ang dalagan sang sitwasyon kung nga aamusin ang naabdan sang inyo sinipagpangabuhi. Kadto istorya ha ang imo asawa. Sa liwat kung paano ka nag-ibid-ibid sa iya, makapalapit sa iya, kang makapangaluyag sa iya, buhata ina subong, no? Buhata ina subong. Pero kung paano mo inahimuon kag diin ikaw masugod, ariho, pray ikaw, na? Kung tuod gin man nga naginulsol ikaw sang lubos, kabalugid ko, nga nagapangamuyo ikaw. So, padayuna, kag dugangi pagid ang imo pagpangamuyo sa mahal nga Dios, pangayua sa iya, nga manumbalik ang imo sinipamilya. Buligan niya ikaw kung anong dapat mo himuon, kag kundi ikaw magsugod, para liwat mo nga maangkon ang pagsalig, pagpalangga, kag atensyon sa imo asawa kag mga kabataan. Pangamuyo ka, hugot sa balaytyagon. Kay tungod nga, maayo ang imo intensyon subong. Luyag nimo nga mabugos liwat ang imo pamilya. Kagkabay nga ang natabo sa imo sa mga nakaligid nga mga tinuig dako na ato nga leksyon nga hindi na manumbalik pa. Kinahanglan magpangamuyo kagidto kay Lord. Pangamuyo kagid sa mahal nga Dios, hinulsulan ang tanan, pasalamatan nga nalampuwasan mo man ang tanan, kay siya ang nakahibalo sang kaundan sang natabo sa imo sinikabuhi. Kay kabalugid kita nga ang Diyos wala nagakatulog every second of our lives. Di ba na? Makita niya ang tanan nga nagakatabo sa aton tag sa kakabuhi. Kag nahibaluan niya ang aton balatyagon, mabasa niya ang aton pamensaron kung ano ang mga plano naton, kag kung ano ang himuon naton para sa aton pangabuhi, para sa aton kabuhi mismo, kag para sa aton pamilya. Hindi kagid magkatahap kay mo ang Ginoo ang Ginoo mapinatawaron. Ang Ginoo mahigugmaon, ang Ginoo mahinangpanon, kag sa tanan nga tion handa magbulig sa aton. Just pray, kay ma-pray man si Tita Wilma para sa imo nga maangkon mo ang kataway sa imo dughan, kag makapamensar ikaw sang maayo para sa kaayuhan sang imo sinipamilya, kag kabay pa nga grasyahan ikaw ni Lord. Grasyahan niya ikaw kung paano mo liwat makuha kag maangkon ang imo pamilya. Paano mo mapabalik ang matudtod mo nga pamilya sa imo luyo. Keep on praying. Kay nga, prayer is powerful and nothing is impossible. Di ba? Tandaan lang gina naton. Ina lang tuto Jerome ang matugda ni Tita Wilma sa imo, kag sa aton man dira mga kauturan sa inyo man, kung may ara kamo mga opinion nga ma-share para sa aton sini letter sender, ara lang ang aton sini text hotline 0963-757-0874, again 0963-757-0874. Ari bala dali gid lang kay pasiplatan ko ni ang pilaman. Ari sa sender, try mo to. Magpangayo patawad sa asawa. Ipakita nga naginulsol ka gid sang ginhimo mo. Pangayo ka kay basi pa lang mapatawad ka sang asawa mo. Ay ngayo siya dayon text friend girl lang. Okay, sa gusto makig-friend sa iya, cellphone number 0920-394-4706. Again, 0920-394-4706. Good PM. Sa sender, sa la mugid to, kay nangaliwa kagidayon
kag nabalaan pa ka asawa mo, pero to i-try mo nga magpangayo sang patawad sa asawa mo, kag magpangamuyog. Wait ko lang sila ni Mama Rufina dira sa Gilungan ta. Ma, kamusta lang kamo? Vmar Inisang La Carlota 1780. Madamo gid nga salamat. Okay, siling man ni Ari Paged na. Try mo pa ngayo patawad sa asawa mo. Okay, done ko na salain mo naman nga number na send. Okay? Mayong hapon lang liog lang tamyaw sa ila ni Mama kag Papa sa barangay Amontay, Binalbagan. Family Paulino de la Cruz family kag Ambahan family sa barangay Pandan, Pontevedra. Okay, kag pamatigin na sila permi, madamo gid nga salamat. Yes, 7189, madamo gid nga salamat. Karon naman iban nga mga mensahe. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga commercials. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is... Okay. Yes, Cathy Veer, good afternoon. Salamat gid sa imo bag-ulang signal. Okay, thank you so much Tita Wilma Just for pastime singing Mom to throw away the stress once in a while. Stay safe always. Yes, Ma'am Chinky, good ginaiya. Go lang ara suporta sa imo. Ursel Floor, good afternoon Ma'am Wilma and all the staff of ARB More Power. God bless us all. Thanks gid Ma'am Ursel. Kag kay Connie Laparan. Tamyaw lang titawi sa family Laparan. Labaniego family, Torbella family, kag Esparesya. Ang gatamyaw si Inday Connie, sang panday noon na DSB. Good PM, Tita Wilma. Greet ko lang si Nanay Jerome. I miss you. Kag kay Baby James. Kay Mama or kay Mimi. Sakto gali. Kag kay Manong. I miss you all sa inyo. Halinin na kay Ronaldin Dinoy. Thank you gid sa pag-greet, Tita We. Okay, Juvie Munares. Good afternoon. Raman, nag-upod sa ito online si Miss Jane. Candido Hildorin dire sa may Pulupandan. So may sumag kadlawan niya naman kung nagkaroon. Musta na Tita Wilma? Okay lang gid. I am watching Action Wilma. Good PM. Yes. Halin sa Handumanan sa Rufino Era Gabino. ARB, my number one station, more power and God bless you too and your family. Yes, Ma'am Virgil Pinda, thanks for the love and thanks for the prayer. Ikaw man, kamo man, sang aton dire mga friends, no? Mary Grace Ruiz, Tito We, monitor lang kami sa may Barangay 10, Victoria City. Dira sa mga, sa Barangay 10 sa Victorias, mayong hapon lang dira. Si Sarah ga monitor gid ga pamati sa radio. Halin kay Ma'am Ana, na? Arnifel or Amifel Ormando, salamat man. Sa Barangay Lagran, Hala, Carlota, sa Pilar Compound, ga pamati man. Okay. Sa Villa Caridad, Subdivision La Carlota, mga tupad balay ko sa Pamilya Kabalatungan, si Dennis, Tabianosa, si Maris, Diday, si Flor, ga-monitor man. Sa inyo, salamat, gida. Yes, Inday Stephanie Helia, good afternoon, mayong hapon. Tamyaw ko lang, Tita Family Helia, diri sa may Barangay Canroma, Pontevedra. May God bless you always. Yes, Madam, thanks for the prayer and for the love. Wilma, monitor lang kami di Asasyon de Rufina, Barangay Alianza, Bago City. Thanks to halin kay Amado Ledua Jr. Salamat, Gid. Amado Ledua Jr., thank you, Gid. Kagamusta lang sa bilugman nga pamilya, dira. Okay, balikan lang na ni Tita Wilma, dugay-dugay naman. Thank you. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is... John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Enero 23, 1899, ang adlaw nga gininagurahan si Emilio Aguinaldo bilang pinakauna nga presidente sang Pilipinas. Sa amuman nga adlaw, formal nga gintukod ang pinakauna nga Republika sang Pilipinas. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. With the full attributes of a state, 3 branches of government, a constitution, and territory under the authority of a government with an army. 123 katuig ang nakalikan, magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isa ka maragtason nga tion sa Pilipinas sa paghatag sa ikaduha nga kahigayunan para sa pamilya Marcos nga makabalik sa Malacañang matapos ang kontrobersyal nga pagpangalagad sang amay nga si Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. nga amo ang nagdeklarar sang martial law sa 1972. Emilio Aguinaldo, Manuel Quezon, Jose P. Laurel, Sergio Osmeña, Manuel Rojas, Elpidio Quirino, Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, Ferdinand Marcos Sr., Corazon Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo. Okay, para sa ating horoscope sa karon yang adlaw Huwebes, Hunyo 30 tuig 2022, katapusan naton nga adlaw sa bulan sang Hunyo. Sa mga Cancer, yes, ang mga Cancer nitaw Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, mga Cancer, hindi malain ang mag-enjoy ikaw karon nga adlaw, pero hindi mo lang pagkalimtan ang imo mga responsibilidad nga hindi mo dapat pagpabayan, ha? Mas gustuhon kay feeling mo subong mas gusto mo magpulo pamasya kag mag-enjoy upo ng pila mo ka friends, amo sang sa mag trabaho ikaw nga kinahanglan kung amo nang nabatyagan mo subong pakigbatuan mo anay. Una kun anay naton ang aton responsibilidad. Just si 8:26, 30 kag 37 mga masuwati nga numero. Yellow is your lucky color. Yes, Leo. Ang mga Leo naman Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Leo,
Hindi matapos ang problema kung hindi nato ni napagatubangon, no? Hindi sa tanan nga oras, mahimo naton nga likawan ang problema. Ang problema magapabilin nga problema. Pero kung daw kabudlay gyud break, relax, makadali, kag pangitaan gid solusyon para hindi magdako. Ha, Leo? Masuwati nga mga numero 10, 20, 25, kag 38. Green is your lucky color. Kagtuan na ito ng mga Virgo. Ang mga Virgo, Agosto 23, tubtub, Setyembre 23. Virgo, mas maayo magbantay ka, magtulo ka lang, mamati ka, kag tunan mo ang mga hitabo. Kag amo ang paghatag sang imo nga opinion o kung antes man ikaw mag-comment. Ha? Tandaan mo na, 3, 7, 12, kag 15, mga masuwati nga numero, sky blue is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libra naman, Setyembre 24, tubtub, Oktubre 23. Libra, pila mo ka mga trabaho pila ka trabaho mo ang matapos mo karon iya nga adlaw nga daw feeling mo do wala ka kabatsyag kakapoy na amo ginakinanglan ang gidya disiplina sa kaugalingon para mangin productive ikaw. Maswati nga mga numero 15, 18, 35 kay 43. 9 green is your lucky color. Ang mga Scorpio naman, yes, Scorpio. Ang mga Scorpio mo ini mga natawo, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Scorpio, sa luyag mo kag sa hindi, kinanglan maghulag kagid, na? Kinanglan hulag, baliki ang mga nabilin mo nga mga trabaho, kag tinghuan mo gin nga matapos ina, para nga magtawhay ang ulo mo, kag paminsaron mo, kag ang imo sinibalatyagon, ha? Okay, 3, 11, 34, kag 39, mga maswerte nga numero. Lavender is your lucky color. Yes, ang mga Sagittarius naman, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, partiklayo sa ginapaminsar, subong sa mga Sagittarian, dapat mag-focus ikaw sa imo mga priority. Kag hindi sa mga bagay-bagay nga mga wala sang pulos. Sagittarius, 7, 14, 21, kag 28, mga maswerte nga numero, maroon is your lucky color. Una pa lang ina nga mga zodiac sign para sa itong horoscope, relax sa pagbalik ni Tita Wilma para sa dugang pagkatapos sini. Hello, Tita We. Mayong hapon, tamyaw kulang And the winner for Pamilya Helia, that is sa Barangay Can Roma, Pontevedra. May God bless you always. Yes, so Stephanie Helia, yes, kaina nabasa ko na ina. But anyway, okay lang, no? Tita We, siling ni Ma'am Virgie Alpinda. Hiyang ko sa Zenton Plus Gold Gidbaw. Adi good, no? Okay, thank you, Gid. Dira man kay Inday Giselle, kay Ma'am Giselle, Franco kay Sir Erwin Gonzalez, mayong hapon lang dira sa inyo, no? Salamat gid. Kag yes, araman si Inday Norma Rosales. Good afternoon. Kag madamo gid nga salamat. Okay, relax lang dira anay. Salamat gid sa inyo. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Enero 23, 1899, ang adlaw nga gininagurahan si Emilio Aguinaldo bilang pinakauna nga presidente sang Pilipinas. Sa amuman nga adlaw, formal nga gintukod ang pinakauna nga Republika sang Pilipinas. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. With the full attributes of a state, 3 branches of government, a constitution, and territory under the authority of a government with an army. 123 katuig ang nakalikan, magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isa ka maragtason nga tion sa Pilipinas sa paghatag sa ikaduhang nga kahigayunan para sa pamilya Marcos nga makabalik sa Malacañang matapos ang kontrobersyal nga pagpangalagad sang amay nga si Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. nga amo ang nagdeklarar sang martial law sa 1972. Emilio Aguinaldo, Manuel Quezon, Jose P. Laurel, Sergio Osmeña, Manuel Rojas, Elpidio Quirino, Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, Ferdinand Marcos Sr., Corazon Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Benigno Aquino III, Rodrigo Duterte, kag subong magapanugpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. 57 na Action Radio Philippine Standard Time. Baby Gregorio, mayong hapon lang dira sa imo. Araman si Inday Elsie Tupas. Ara lang sila kuno aga monitor sa barangay Tampakon, Kabangkalan. Tampakon or Tampalon? No? Tampalon, Kabangkalan. I think Rosaleo de los Reyes, live kami. Kilanteng family, Huxon family, and Gonzales family from Progreso, Binalbagan. Madamo, gid nga salamat. Of course, sa Binalbagan dira kay Manang Betty Lau. Mayong hapon sa Triple J sa Bugos Ginya Pamilya. Ay, happy birthday Galianay. Happy 5th birthday kay Arian Joy Chavez Hiptis ang purok Kadina di Amor dira sa may barangay Handumanan na Arian Joy Chavez Hiptis, happy birthday kag of course happy birthday mine dira sa Vallecar Transit ang PIO Public Information Officers ng Vallecar Transit Miss Jade Sibalios. Miss Jade, happy birthday sa imo. Yung halinman sa puwersa sa Action Radio Bacolod kag man kay Tita We, kay Inday Norma Rosales, kay Inday Grace. Okay na, Tita We?
Ang ma-horoscope tanay dugang nga mga zodiac sign kay ginahulat nila ang ila sini nga horoscope for today. Capricorn kita, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero, Just 9. Capricorn, hindi pagpilitan ka o galingon mo nga mahimo mo ang tanan nga solo ka lang kag wala sang ginapaabot nga bulig. Hindi paguyanging puwersa mo dira. 2, 12, 24 kag 32 sa mga maswerte nga numero. Avocado green is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, tugtob Pebrero 18. Yes, Aquarius, damo gid. Abi mo kadamo gid sang nagahandom nga makaupod ikaw, para nga mangin produktibo man sila. Kay nga nagapati sila sa imo ikasarang. 21, 31, 40 kag 44 mga maswerte nga numero. Indigo is your lucky color. Pisces, yung mga Pisces naman, Pebrero, just 9 to Marso 20, Pisces. Kung mabudlayan ka gani sa pagdesisyon, ngayo ka lang advice sa mga malapit mo nga abyan. Sang sa piliton mong kaugalingon mo, nga hindi mo masarangan. Okay? 7, 26, 31, kag 39, mga maswerte nga numero. Pink is your lucky color. Dali gid lang ka nga aton oras in Ponto Stress, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagpangamuyo sa atong 3 o'clock prayer, pero dali lang kay tapuson kugid ang mga nabilin nga zodiac sign. Ara nakita sa Aries, ang mga Aries Marso 21 tubtob Abril 19. Ay, Aries, hindi na palayo apang panulok mo. Kaya ang madugay mo na nga ginapangita, ara lang sa palibot mo, wala mo lang natalupangdan. Okay, may nadulahaw. 12, 18, 37 kag 45 mga maswerte nga numero. Peach is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 tubto Mayo 20. Taurus, sa imong horoscope, hindi ka man magsugod sa panibag-o dirang ulubrahon kung wala mo pa natapos ang una mo nga ginobra. Preparar mo man ang imo kaugalingon sa problema nga mag-aabot. Preparan, Taurus. 5, 9, 18, kag 23 sa mga maswerte nga numero. Red is your lucky color. Katapusan naton nga zodiac sign Gemini. Mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21, Gemini. Ano man ang matabo, magpakabakod ka lang. Padayon ang imo pagpakabakod kag hindi ka basta-basta nga mag-surrender, no? Mangin mahinalungon ikaw kag mangin mahinalungon ikaw sa bulig nga mag-aabot sa imo, no? Kinahanglan usisaon mo man ko nanuinga. 2, 10, 24 kag 32 mga maswerte mga numero. Purple is your lucky color. Nabatian ang tagsa naton nga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Hunyo pet sa 30 tuig 2022. Eden Escosora Divina Gracia, yes, greet lang ni Inday Eden si Glenn. Halong lang sa pag-drive from your wife and 4 children. Kay Glenn den, kay Glenn Jr., kay Jeline, kay Glenn Eden sang Alihis.
Ha? Kaya tapusan man, kay ngabot si Inday Margie ba? Inday Marge, good afternoon. Salamat, Gil. Tiunas ang pagpaalam ni Tita Wilma. Kagangato nun Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa Proverbs chapter 4, verse 7. The beginning of wisdom is this. Get wisdom. Though it cost all you have, get understanding. Salamat gid sa inyo. Mayong hapon sa liwat. Kinanglan bantay-bantay na ta. Kung ano naman ang balantayan naton sa bago nga pagdumalahan sa aton sa nipungsod, kinanglan naton man ang mangin preparado. Ha? Standby na sa matahom nga drama mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!